Nagakinahanglan nga tunan ang ginaduso nga himuon niya sa 60 pesos ang flag down rate sa taxi kag ilakip sa konsiderasyon ang mangin epekto sa mga commuters. Ini ang suno kay Mr. Perfecto Yap, presidente sang Association of Taxi Operators in Panay ukon Atop sa pagpakigangot sang K5 News FM Iloilo. Dugang pa niya, 3 pa lang kabulan nga nangin 50 pesos ang flag down rate kag mahimo nga may mga sektor nga maapektuhan kun asod-asod ang pagsaka. Pahayag pa sa natundan ang kinahanglanon sa mga taxi operators amo ang konkreto nga plano na tuhoy sa pag-regulate sang presyo sang produktong petrolyo bangod ini ang mayor nga ginagastuhan sa public transport. Yari ang kabahin sang payag ni Mr. Yapa. Although kadugay na gid man ang 40 nga ina, no, that was 2010 pa siguro ma-recall ko na ginadya sang 30 to 40. But then we have to consider ang kabilugan ng epekto not only sa amon but also sa mga manugsakay. Kag not only sa manugsakay but sa kabilugan ng ekonomiya sang siyudad sa Iloilo, kabilog ng Pilipinas. Of course, that would be national mo ang case na. Si K5, Kimon, Tanyo Kaluyo, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.